nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bumbo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bumbo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bumbo number 1. Number 1 ang Bumbo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Ibas Paradyo Bumbo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, gindulong ako ni William sa terminal sang bus. Kag wala siya maghalin, kung wala man maglakat ang bus nga ginasakyan ko. Daw ginkilig ako sang tion nga ato. Samtang si Arthur nga half-brother ko, amo ginabasol ko sa natabo sa akon. Bangod siyang nagpanawag sa akon sang gabi nga ato. Sa pagpadayon ko pagid. Sang aga nga ato. Nagsunod ako sa inyo. Pero nagbag-ong pensar ko sa manawag si Arthur sa akon. Pero pagkatapos,
Nagsunod ako sa inyo. Kag wala na nagpauli. Pero nahulog ako sa pungyod. Kag naigong akon ulo sa matiga nga butang. Nelly, nagka-amnesia ako. Kag ang tao nga ini. Nagpakasal ako sa iya. What? Wala ako magkahibalo. Wala ako sa matumtuman bisan ano. Anay ka, sa diin kita makadto. Idining dalan pa kadto sa balaya. Dalon ko ikaw sa ospital. Siguruhon naton nga wala sang depresya ang utok mo. Sa tion nga makahibalo si Arthur, basi pala kung ideklarar niya nga buang ka. Kag sa iya na makadto, ang imo pala nublion. Ili, matuod ba lang nga ayaw ka na? Hindi ba lang amuin ng siling sang doktor? Wala sang diferensya ang utok ko. O kaling may isa lang kabutang, wala ko masugid sa iya. Ay? Ano nga butang nga ina? Nagbutig ka bala? Matuod ba lang nga wala ka sang ginabatsyag? Natungod ini sa isa kabutang nga hindi ko mahangpan. Ano gani nga butang? Daw sa nagadam ko ako nga nagabugtaw. Ano? Oo, Nelly. May nakita ako nga pananawon nga hindi ko mahangpan. Kag siling sang surhano nga ato, may ESP kuno ako. ESP? Buli sang amo eh. Uy, Ili, nabunggo mong ulo mo. Kag wala ka matagan sang husto nga igtulupangod, subong pa lang. Kag karon, sugiran mo ako nga may ESP ka? Ha? Buli sang amo eh. Nelly, ano abi ko matuo din ha? May mga tao nga nagadevelop sang psychic nga abilidad pagkatapos ng head injury. Nakabasa ako parte dira eh. Ote, anong buot silingon sang imo vision? Nagsiling si Chuis ko nga maabot na ina sa akon. Please lang, Ili, ha? Ini pag-isugid sa iban nga tawo nga psychic ka. Wala ako nagasiling nga nagapati ako sa tigulang nga ato, Nelly. Posibilidad lang bala? Nagsiling si Chuis ko nga makahibalo ako kung mag-abot ng tion ina. Kag kung ano man ina, hindi na kuno ina buyog. Buyog? Oo. Nakakita ako sang dako nga buyog. Kag ang color, orange. Dugo, ina. Kag kumo orange ang kolor, sala, ina. Wala mo bala mapinsaran? Ang imo utok, hindi makakilala sang kolor orange kag pula. Ay, anay ka bala? Maipakita ako sa imo ha. Kuhaon ko lang sa bag ko ha. Ah, ari oh. Ano nga kolor ini? Natural puti. Napkin ina, no? Nelly, nakahibalo ako sang color sang dugo. Pula. Kag orange ang nakita ko. Ang dugo nga nakita ko sa akong vision, orange. Gani wala ina sang pot silingon. Ang dugo sang bana mo? Orange? Hindi ko siya bana. Ginpakasal mo siya sa simbahan. Kulto ato. Paano kung pangitaon ka niya? Ara sa iya ang tanan mo nga pagkabutang. Kag nakahibalo siya, kundiin ka makita. Kag nakahibalo man siya, kundiin ka nagaistar. Sa banta ako, hindi nila inapagbuhaton. Nagsala sila. Kag nakahibalo sila, nga mahimo ko sila nga maakusar.
Kag ang ila church, isa ka kulto. Uy, kinahanglan. Sugiran mong imo nga neurologist ang imo vision. Mabalik ako diri boss ha. Kuhaon kong imo bayo. Ma, nakatawag bala sa imo si Eli? Wala man. Sa imo ya, nakatawag siya. Wala man. Nakasiguro ka bala anak na nakapauli siya sa ila? Oo, ma eh. Wala ako magalin sa terminal kung wala maglakat ang bus. Ay, ngaayan nga wala siya makapanawag sa akon man. Hindi ka nalang magpaminsar sa kung ano, ma. Siguro na lipat lang siya tungkol sa natabo sa iya. Ay, oo gali. Nanawag ka ina si Diana sa imo. Natingala siya nga wala ka makasabat sang iya mga tawag. Amo gali, ma. Pabay lang manawag mo na sa gyapon. Sang magpauli ako, ginsugid ko kay Nelly ang tanan. Samtang si William kag nang Patring naman, natingala gid nga wala ako makapanawag sa ila. Sa pagpadayon ko pagid. Gigkulbaan gid kami sa imo day ili. Ang laom namon kung ano nang natabo sa imo. Pero siling ni Inday nili. Nagapanago ka kuno sa imo magulang nga si Tuto Arthur? Oo, Asya. Kag matuod. Nadisgrasya ako dito sa bukid nga amon ginsakaan. Oh, nadisgrasya? Ano nga nadisgrasya, Dayman? Nahulog ako sa bukid. Kag nakaigong akon ulo sa matig-ang nga butang. Amo inang na-amnesia ako. Kag nalipatan kong ako nagligad. Oh, ano, Daymili? Ang buot mo silingon. Ikaw ang babae nga nadula sa iya kaugalingon? Kon. Do sa amo sina Asya. Nagbalatian ako sang amnesia. Oh, ha? Amnesia, Day? Kag may bana na ako. Oh, may bana ka na, Day Ili? Oo, may bana na ako. Sa sulod sang isa ka oras kag tunga. Ano? Isa ka oras kag tungha? Oo, Asya. Isa ka oras ang amon kasal. Kag nagbalik dayon ang akon nga kaisipan. Ha? Nagbalik? Pareho sa sini, Day Ili? Ha? Anong labot sang sini sa akon man? Di, amo man ang nagakatabo sa sini, Day. Gulpi lang nga magbalik ang kaisipan sang bida. Kagdason, nagdalagan siya nga nagdalagan. Kay man, nagpakasal siya sa lalaki nga wala niya makilala. Uy, daw pulo pareho man sina Asya. Ha? Tuod, Day Ili? Uti, anong natabo? Pagsiling sang pare nga kiss the bride, nagpiyong ako. Parang halukan ako sang akon manginbana. Apang, boom! Hinali lang nga nagwasag ang makasililaw nga kasanag. Kag nagbalik ang akon kaisipan. Ako gali si Eli, ang manunubli sang dako nga manggad. Apang ginagaw sang magulang ko, ang akon nga half-brother. Gani, nagdalagan ako. Kag maayo lang gani, kinakasakay ako dayon sa jeep. Kag nagpangayo sang bulig sa mga pasahero. Ha? Uti, sinong mga pasahero nga ina, Day? Isa ka maestra. Naluoy siya sa akon. Ganigin buligan niya ako. Uti, anong bayo mo, Day Ili?
Nagabayo ka bala sang wedding gown? Oo. Bayo ko no ato sang iloy sang lalaki nga ginpamana ko. Hasta sa salog ang palda. Kag puno sa nagabadla ka mga sequins. Yak! Kalaway! Ay, abaw day ili. Daw, hindi man ko makapati ba? Nakasal gigali ka mo? Oo. Kag may ginpermahan ako dito nga wedding contract. Pero, ang ngalan ko dito, amo si Glory. Glory? Di, sinong ngalan sang bana mo day? Si Max. Si Max? Daw, traidor nga ngalan, no? Maayo lang kay nakilala ko sinang Patring. Kung tani, nadakpan nila ako. Bangod ginlagas nila ako eh. Amo gali day? Oo, Asya. Amo ina, nga hindi ka magpasulod diri sang hindi mo kilala. Basi kung kuhaon nila ako liwat eh. Uti day ili? Nga hindi ka mag-report sa mga pulis. Hindi na. Manilag lang anay ako sa madason nga matabo, Asya. Oh, Diyos ko. Kalaing gali sa natabo si imo day ili. Pero, nga hindi mo pagsigwiran si Toto Arthur. Akig siya sa imo day. Kag wala ka kuno makabayad sang taksi sa balay. Wala pa ako sang kwarta eh. Kag kinahanglan na magkinot anay kita sang kuryente, Asya, ha? Samtang wala pa kita sang inogbayad. Basi kung utdan kita sang kuryente eh. Hindi nga daan ako makaantos ng kainit kung wala sang aircon. Ati, oo day ah. Ihanda ko na lang ang karton para nga kung utdan kita sang kuryente, may gamiton kita nga kuyab. Si Diana ini. Sabton ko. Oh. Hello, Diana? Maayo kay nakadumdum ka sa pagsabat sa nga akong tawag. Oh. Wala ka pa malipat nga may isa ka Diana nga nagahulat sang tawag mo? Kag kung hindi pa ako magpanawag sa imo, wala ko pa ikaw mahampal. Kakwan, Diana. Masako abi ako mo. Masako sa ano? Sa pag-upod-upod sa babayi nga si Ellie? Ano? Sinong nagsugid sina sa imo? Madamo ako sang espiya, dira. Garing hindi ka na magbutig, William. Diana, ginbuligan ko lang siya. Kwan amoy nang gusto ni Mama. Hindi ka magsiling nga pating iloy mo. Kung sabos ang babayi nga ina. Hindi, Diana, ah. Kwan, kay balo ka naman kay Mama, ya. Bisan ido niya, hindi siya gusto nga tabugon lang. Labi pa kung tao ang nagakinanglan sa bulig niya. Ginbuligan ko lang siya, agad niya makapauli siya sa ila. Kag pagkatapos, dito ka man nagtulog sa ila? Nagpuli man ko eh. Gindulong ko man siya sa terminal. May hinambalan kita. Wala sang bayaay. Gani kung masulit pa ini, mahinulsol kagid. Bye! Oh, bah. Hello? Diana? Wala tanay? Hello? Impatay na niya ang cellphone niya. Naakig siya. Abang sino ba lang nagpanugid sa iya? Parte sa pagbulig namon sa kay Ili? Sino? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.